Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sobra sa 2,400 ka mga baboy ang record nga nagkalamatay sa Negros Occidental, probinsya nagapabilin nga ASF free. 11 anyos ka bata, nagbusong matapos ginimuslan sang kaugalingon nga amay. Councilor Alice Pino, handa ato bago nang ipasaka ang kaso batok sa iya sang transport group. Mangunguma kag iya Carabao, patay matapos may gusang kilat sa Victoria City. Kag sa good vibes, balas de luces sa Castellana, liwat ka nagdaog sa South Korea. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, wala sang problema. Ini ang pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa tunga niya kag ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Kagabi isa ka get-together sa mga alkalde nga katapos ang Love Negros ang gin-host ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Ini ang gintambungan ni Governor Eugenio Jose Lacson kag 14 ka mga Love Negros mayors. Sino kay Lacson 14 sa 16 ka Love Negros mayors ang yara. Ang duha wala sa probinsya sang ginpatigay ng pagsapol. Kung may nagagwa nga issue sa tunga niya kag ni Benitez, mahimo sunod sa gobernador, nagikan lamang ini sa mga yadtong luyag nga maghimo sang kontrobersiya. Damlag pa, nagwa ang balita nga ang anak ni Mayor Albi nga si Victoria sa City Mayor Javi Benitez ang may plano nga magbunggo kay Lacson sa 2025. Bagay nga ginhimuti gilayon ni Mayor Albi. Iya ginsiling nga ang paglibot-libot ni Mayor Javi sa mga banwa kag syudad ang may kaangtanan sa iya katungdanan bilang presidente sa Association of Chief Executives. There's none, no? I think, I don't know, maybe some people just want to create a controversy, but actually there's really none. There's really none. In fact, we all had fun yesterday. In fact, they already planned for the next get-together of Love Negros. Sa number 9, na-dismiss ka pamuno sa Department of Public Services sa Bacolod City, nagalaom nga mapanabuan na pamatbat-batok sa iya sa iya nga pag-file sa motion for reconsideration. Biyernes, sa napalabot ni Ramel Palalon, anay pamuno sa DPS ang motion for reconsideration sa dismissal order gikan sa City Legal Office. Inimika ang tanan sa kaso ka grave misconduct kag gross neglect of duty kag ipasaka batok sa iya angot sa pagpatugong sang krudo sa heavy equipment sa syudad nga gubaon na kag wala na ginagamit. Gihinyo ni Palalon nga mapanubuan na pamatbat sa iya matapos ginako ang pag-issue sang cheque para sa krudo nga naglabot sa masobra 50,000 pesos. Kasubong ni Palalon, naka-file naman sang motion for reconsideration ang driver sang heavy equipment nga si Darwin Cardones nga ginpapanaugan na sang 6 months nga suspension. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga sa Biyernes mahimo siya mag-issue sang opposition sa motion ni Palalon. Si Palalon, agin busla ni Maria Fe Tres Fuentes bilang OC sang DPS, kag ni Engineer Joel Vergara nga nagtalo sa iya anay concurrent position bilang Environment and Natural Resources Officer. Actually, ang hearing officer is Atty. Maldemo. I will be preparing sa composition sa MI. Sa mga pila ka days may Siguro matapos manapon within Friday. Sino ma-act sa MR? Si Mayor Diapo? Recommendation sa hearing officer. ang order last time, attorney, recom pa lang to or ng order na to coming from mayor, ang dismissal? Ang dismissal, di ako taong decision based sa recommendation sa pinaproba ni Mayor. Ang driver attorney may MR man? May MR man siya. Sa number 8, masobra sa 500 ka mga katapos ng transport group ang magabiyahe padulong sa LTFRB Regional Office sa Iloilo para sa extension sang application sang Provisional Authority sa traditional mga jeepney sa Bacolod.
Dalang endorsement halin sa syudad magabiyahe buwas sa Iloilo ang tiglawas ng sentrong samahan ng mga tsuper at operators Negros o kun Estone kag Federation of Bacolod City Drivers Association o kun FEBACDA agud mapa-aprubahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6 ang masobra 500 ka mga application para sa extensions ng Provisional Authority sang traditional nga jeepney tubtub Disyembre 31. Kabahin sila sa nga 1,898 ka mga na-validate na nga application nga natagaan sang endorsement pinaagi sa City Administrator's Office. Suno kay June Asis, ang Secretary General sang Estone, ginalauman nila nga mangin madasig ang pagkuha nila sang PA. Ilabi na nga ini anangin pasalig sang pamunuan sang LTFRB sa pagsinapol upod sa Department of Transportation kag Bacolod LGU. Gindugang pa ni Asis nga wala sila nagapanukot sa mga driver kag operators para sa pagproseso sang PA, taliwas sa mga akusasyon sang ilang mga kaupdanan sa transport sector. Ginsiling naman ni Councilor Al Victor Espino nga nagapabilin nga bukas ang syudad sa pagbaton sang application kag paghatag sang endorsement sa iban pa nga transport group, ilabi na sa mga yadtong transport strike sa nagligad nga semana. Ang ginawakal na yan nila, sila lang na yan, ginabalik nila ang ila, ginahimo, ginabalik nila sa akong grupo especially sa akon, nabitayon ko ano nila, palitan ko nila, kahit tungkol hindi sila makaobra sa ilang panuntog sa yan mga operator, kahit tungkol nga nagabalabang kami, ang muna nga nagpropose sila sa amon, during sa nag-process kami dito sa Iloilo hasta Marso 31 na PA, ang gusto nila may taripa kami. Hindi nagsabat kami ni Ma'am Beth Catalbas, hindi pwede. Ipa-plastar na sa operator kung pila itong ilabalayran, bayran to nila, kung ikasugit na niya mag-abot sila sa plate maamot lang sila. Pero hindi tayo pwede nga manukot. Sa number 7, ang paray nga pagbalik sa sabak sa gobyerno sa mga anay katapos ng rebelde nga grupo nagapakita sang kadalagan para sa kalinong. Ining sa kay 303 Brigade Commander Colonel Orlando Edralin nga nagsilig nga madamo pagid sila sa nabaton nga feelers gikan sa mga gusto nga magbalik sa baksang gobyerno. 57 ka mga former rebels nga sadto nagserbi nga regular nga mga katapos ang rebelding NPA kag milisya ng bayan ang nagbaton sang tig 5,000 pesos gikan sa Department of Social Welfare and Development kag food packs gikan sa gobyerno probinsyal bilang bulig sa ilang pagbalik sa sabak sang gobyerno. Sunod sa kay Edralin, ang ilang seguridad ang isa sa mga pagpaghangkat nga ginatubang labi na nga sila ang ginatarget sang ilang mga anay kaupod sa hublag. Suno kay Edralin, ang military kag ang pulis ang magahugpong para mapasiguro ang pagpangapin sa mga yadtong nagabalik sa sabak sang gobyerno. Damlag pa ang mga katapos ang kapatiran ang nagpabutsag man sa kasubong nga pagkabalaka bahin sa ilang seguridad matapos mag-aligar nga sila ang gina-surveillance sa mga katapos ang Special Partisan Unit sang NPA. Number one consideration natin dyan ay ang security nila. Because it is always been a practice ng NPA na kapag may nag-surrender sa kanila, they always wanted to go back against them. Dahil of course, nalalaman natin na kung ano yung galaw nila, saan sila gumagalaw, ilan sila, sino-sino pa sila. So our utmost concern is yung security nitong ating mga FRs. But of course, the national government, your Philippine Army, the Philippine National Police will always be in collaboration, no? To provide the necessary support and assistance dito sa mga FRs natin to make it sure na safe sila. Sa number 6, mangunguma patay matapos ginlabo sang anak sang iya nga kontra. Patay 59 anyos nga si Toribio Maano matapos ini ginlabo kahapon sa barangay Minaotok sa Calatrava. Sunod sa PNP, ginsulong ni Maano ang balay sa iya kontra kag iya ini ginpangita.
Ang 29 anyos nga si Junri Mahinay nga anak sang iya kontra amo ang nag-atubang kay Maano. Nagsabtanay ang duha suno sa pulis bangod sa ginapatihan tuyo nga patsyo ni Maano ang amay ni Mahinay. Didto ka ginlabo ni Mahinay ang biktima nga nagresulta sa iya nga kamatayon. Nag-surrender man sa barangay si Mahinay kag detained ini sa karon sa Calatrava PNP. Sa number 5, isa ka mangunguma kag iya karabaw ang naigo sang kilat patay. Patay ang 36 anyos nga si Elmer Sustiger matapos nga maigo kahapon sang kilat sa Barangay 8 sa Victoria City. Sunod sa DRMO sa syudad, papauli na kuntani si Sustiger sa ilang balay sakay sa iya karabaw sa nginali magbubu ang mabaskog nga ulan. Samtang nagapapauli sa ang naigo sang kilat lakip na ang iya sininga karabaw. Dadon arrival sa ospital si Sustiger, patay man ang iya sininga karabaw. Sa number 4, amay arestado matapos ginaligar iya napabusong ang iya mismo nga anak. Kitain karon ang isa ka amay sa Talisay PNP matapos ginaaligar nga iya ginhimuslan kag napabusong ang iya mismo 11 anyos nga anak nga babayi sa syudad sang Talisay. Sa investigasyon sang PNP, may 4 na katuig nga ginamolestya sang amay ang anak sang sila ang ginbilin sang iya iloy sang siyang 7 katuig pa lamang. Nagbulagay abi ang amay kag iloy sang biktima kag sila nga magulutod ang ginbilin sa iya nga amay. Wala na makaagwanta suno sa pulis ang bata gani nanugid na ini sa iya nga iloy. Kaso nga rape ang ginpasaka na batok sa amay nga karon detained man sa Talisay PNP. Sa number 3, Bacolod City Councilor Alice Pino ang nag-abi-abi sa plano sa karon sa transport sector nga pasakaan siya sa kaso. Ini may angot sa pagbuyayaw niya sa ila sa nagluntad nga transport strike sa nagligad nga semana kung sa diin nagbinaisay sila. Si Albia nagaprihatag representasyon hasta sa inyo nga kausa. Ayaw tani ko na muna Pero di ano hindi ko hindi ano yung ang why ko yan labot hindi pa na ikaw ya wala lang why ko yan why tayo buyayaw. Wala pa po gani Councilor Al Victor Espino ang magpamuyayaw sa nagluntad ang mainit nga pagbinaisay. Sang siya ang ginatubang sa katapos ang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers upod ang undok kag NBTC kag mga progresibo nga grupo sa transport strike sa Mayo 8. Gani ginalantaw karon sa grupo ang pagpasaka sang kaso batok sa iya. Wala naman nagakalingkang ang pamuno sa Committee on Transportation and Traffic sa Konseho sang syudad nga handa man magpasaka sang counter charges. Yan pahayag man sa konsehal nga wala man nangin madinalagon ang untat biyahe bangod masobra sa 80% sa katapos ang transport sector ang wala nagupod sa amo nga grupo. Ang binastos sa aton niya nga role, okay man na siya. Ang problema sila kung sabton mo sila sa ilalim buwahe, tumangutos pa sila. So, hindi naman ako. So, the word that I will use is reciprocity. Kung gusto mo ang buhaton ko sa imo, kasubong man sa buhaton mo sa akon, mayo matali ipakita mo, hindi mo yung pagpagyon sa amo na kapamagi. So, siguraduon na nila na madutlan ko sa nila na ipay nga kaso, be it criminal, administrative, or civil, because at the end of the day, ako yan hindi ko magpayo, I will come at them once nga I will be absolved from these accusations, lagsun ko man sila. Sa number 2, sa Banwas ang EB Magalona kung sa diin may nagkalamatay nga baboy na dagdag na ang presyo sa merkado. Suno sa mga manugbaligya, may iban gani nga ginapanghatag na lang ang baboy. May report si Romeo Subaldo. Alas 10 na sang aga, pero ang ahaw-ahaw tunga sa baboy nga ginabaligan ni Christopher Santillan sa merkado sa EB Magalona wala pa mabuhinan. Sumugod kuno sang sunod-sunod ang pagkapatay sang baboy sa EB Magalona tugas ang mainit nga panahon kag hog cholera na tahap na ang mga bumalakal nga magbakal sang baboy. Kung sa tuanay, 2 ka baboy sa kada adlaw ang iya ginapaihaw. Subong ang isa ka baboy nga ginapaihaw, ginatunga pa nila sang piyakman nga lamesa. At kasi pila ka baboy mapaubos mo sa normal gidaya nga operation. Sa normal nga operasyon, 3-2 eh. Sa isa kadlaw. Oo, sa kadlaw, 2 nubo. 2 nubo na.
Isa lang ang muna ganit sa kabilog tunga na mo ni Brad. Amo 18 kilos ni mo pa ni binino. Grabe gid ya. Hindi ka na ibabuhay sa negosyo ni amo ni lakat mo. Halin sa 280 pesos ang kilo, 250 ang baligyanay nila subong sang baboy. Pero talaklaron sa gihapon. Ang isang pagkikanegosyante nga si June Segura, nagsiling nga magluwa sa tahap ang mga tao magbakal sa baboy. Ang iban sa mga manugbaboy, ginapanagtag na lang ang ilababoy, amukon nga wala nagid maayo sa may nagabakal sa merkado. Di ba, pangatag na sa kwa? Tungod, Wala baklanay. pigaw kay baka nay. Ba't sagay ka mo no? Way baklanay. Tungod. Way baklanay mo. Way mo di mabakal sa sulod. Kaya sa kwa kaya, ito na pangatag naman lang. Ang Ibi Magalona, ang isa sa mga lugar sa Negros Occidental nga may recorded nga pagkapatay sa mga baboy. Wala sila makahibalo tubsan o nila masustener ang amo sining nga sitwasyon. May bayan man sila sang baboy sa Bacolod pero wala sila ginapanugutan anay nga magtransport sa baboy pakadto sa isa ka LGU. Dapat kung sa Ibi Magalona ginasagod ang imo baboy, dili man ini ibaligya kag konsumuhon bilang tikang sa probinsya para mapaiway ang paglapta sang balatian. Karuuno sa mga balita subong nga adlaw. Nagapabilin nga ASF Free ang Negros Occidental. Inisapiyak sa pagkapatay sa masobra 2,000 ka mga baboy. Gikan sa napulutanan ka mga banwa ang syudad sa Negros Occidental. Nagpatawag sa emergency meeting si Governor Eugenio C. Lacson kay nasang aga kagintabungan sa pila ka mga alkalde sa probinsya para matalakay ang sakaron 2,421 ka mga report ka napatay nga mga baboy. Sa 27 ka mga sample nga ginpadala sa Negros Occidental sa region para ma-examine, 18 diri ang negatibo sa African swine fever. Ginahulat pa ang resulta sang nabilin. Nagapabilin man nga negatibo sa ASF, wala man ginadula sa probinsya ang posibilidad sa pag-igo sang ASF rason nga ginaplastar na ang mga tikang pinaagi sa igaporma nga incident management team nga amo magatutok sa swine diseases. May recorded hog deaths sa banwa sang Manapla, Ibi Magalona, sa Silay City, Valladolid, Pulupandan, La Carlota City, Bago City, Pontevedra kag Hinigaran sa datos ng Provincial Veterinary Office. Sunod sa kay San Enrique Mayor Gilson Tobeliara, kada adlaw may nagakapatay nga baboy sa ila kag bilog nga napulo ka barangay sa ila ang apektado. Sunod sa kay Tobeliara, ginabakaw na gani ang pagpalubong sa mga baboy. Kagumalin Abril, may 726 na ka mga na-record nga napatay. Isa sa mga tika nga ipatuman amo ang border control sa tagsa ka mga banwa kag syudad. Mansig monitor kag pagpanghapin ang kada banwa kag syudad. Ginalantaw man nga ang pagkordon sa tagsa ka LGU. Kung sa diin, ang kada LGU amo man mismo ang maga-supply sang kaugalingon sini nga pork requirement. Ginahaylo man nga likawan ang pag-repopulate. Hindi man malayo nga mapatay ang negosyo pero ginalantaw nga iniatikang para matapna ang masakit. After 18 samples, it's still negative of ASF, so that cannot be declared yet. But our meeting also discussed of the possibility that it can happen in Negros Occidental. So what do we do before that? So I will be issuing an executive order creating a incident management team, no? Just like we did for COVID-19. This one is focused on the diseases of our swine industry here in Negros Occidental. And there were looking forward just in case we have ASF, what do we do? One suggestion is maybe just one thing for sure is that we should not repopulate, no? For as long as if ever that disease is around, no, we should not repopulate. And it was mentioned that maybe for 3 months stop ang negosyo, no? Sa Good Vibes, Bailes de Luces dancers sang La Castellana ang mainit nga ginabi-abi sa ilang nga pagpauli sa ilang nga liwat nga pagdaog gikan sa South Korea. May report si Romeo Sobaldo. Mainit na ginabi-abi sa mga taga La Castellana mga Bailes de Luces performers sa ilang nga pagpauli. May mga kabataan nga may bitbit nga banderitas nga nagulat sa igad sa karsada kainasang aga.
Diwata naman naging kilala ang katahom sang Bailes de Luces sa iban nga pusod. Sa weekend, ginawardan ang Bailes de Luces ang gold para sa foreign category kag second overall champion naman sa powerful Daegu Festival sa Daegu City sa South Korea. Hindi ining nauna nga tion nga nagdaog ang Bailes de Luces. Isa lamang ini sa pinaka mga awards nga ilang nakuha sa iban nga pusod. Barb, ganami ikadamo sang festivities dadri sa Negros nung matamat na gid kakilala worldwide. Congratulations, me. Proud ha. Taglakas sila. Ay, ako yung lugar. Congratulations. Kagamit ng mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.